Sa good vibes, sa ika-90 nga anibersaryo sa Diocese of Bacolod, pati gayunon ang renovation sa San Sebastian Cathedral. Mas patahumon ang ginakabig nga isa sa mga landmark sang Bacolod City. Kadungan man sang pagpatahom sa mga landmark nga nagapalibot sini. May report si Romeo Subaldo. 1952 pa ang ulihi nga major renovation sang San Sebastian Cathedral sa Bacolod City. Kag matapos sa masobra sa 70 ka tuig, liwat ini nga magapaidalom sa major renovation. Sunod sa Vicar General sa Diocese of Bacolod kag Rector sa San Sebastian Cathedral nga si Monsignor Ronaldo Quijano, santo man sa ika-90 nga anibersaryo sa Diocese of Bacolod ang pagpakaayo sa simbahan. Mas patahumon ini, ang kisame kag salug mahimo nga pag-aislan, pati na ang baldakin ukon ang daw canopy sa may altar. Pati ang mga stained glass i-improve man, pati luon pagid ang simbahan kag pabaskugon man ang seguridad. Hindi kadungan man sa matabo nga pagbag-o sa palibot sang simbahan. Ang plaza nga natalana man i-renovate, pati na ang structure sa may San Juan Street nga may matabo man nga development. Naging isa naman abi ka tourist attraction ang simbahan. Sa pa ang palibot naton diri kayuhon man na ang area sang San Juan, mga new developments and structures will be implemented. Ay, okay, Dre. So, people come here, mga local tourists, mga foreigners, kag ang cathedral may religious, cultural value na siya, kay symbol of faith sa mga Negrenses. So, para ni siya sa aton nga katawhan Katoliko to propagate and to strengthen our Catholic faith. Dugang pa ni Monsignor Quijano, samtang ginapadayon ang renovation, magapadayon man ang misa sa San Sebastian Cathedral. Temporaryo anay nga pagatabunan ang altar. Magabutang sila sang temporaryo nga altar. Ang matabo sina, possibly i-close anay naton ang main altar niya, taas nga kortina, possibly may tarpaulin na siya nga kung anong itabon. So sige gapon ang mga misa, medyo mapapadayon gapon ang misa. Isaylo lang ibang nga siya posible sa sagwa hawan-hawanan kay mabutang kabagong temporary altars no. Kag sige ang construction sa sulod lang amat-amat. Ang Lemon Stained Glass and Retablo Fabrication Services ang magapatigayon sa renovation. Magluwas nga himuon ini sa ika-90 nga anibersaryo sa Diocese of Bacolod. Ika-90 man nga kaadlawan sa mag-sponsor sa renovation nga si Olivia Yanson.